Podcast. Aksyon! Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon! Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyong news team. Sa mga Pangulong dinalaan, una kita sa mga balita lokal. Requirement nga negative RT-PCR test result sa mga nagabiyahe pasulod sa Bacolod na talana kakasun. Local Presidential Task Force and Media Security reactivate. Sa mga balita national grade levels nga makigbahin sa in-person classes na dugangan. Samtang kasos ng Omicron variant sa Pilipinas na dugangan sang masobra 400. May nga Bacolod, may nga bugos nga bahin sang Western Visayas. Welcome na sa Aksyon Balitang Bayan numero 1, karon nga adlaw Huwebes, Enero 20, 2022. Sa ngalan ni Aksyon Boy Duran, ini naman si Aksyon Eden Aboso. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Nag-champion, super power na, mura siya! Okay, good morning sa aton sa mga ka-aksyon. How are you? And happy Thursday! Salamat gid sa mga aga pa nagpamati man. Salamat sa ara da. Una pa kamo kay Action Boy. Dali lang kay mangita to di sang while gagrita sa inyo, mangita to danay sa mga tingog di nga ipabati naton. Tingog nga dapat nyo gin mabatian kay kadamo sa mga palamangkutanon. Ano nga subong? 20, perfect. Ay, happy birthday sa lolo ko in heaven. Yes. Ngita ta di sang mga i-play naton. Okay. Good morning, Danay. Kay Sir Millie Oligo, good morning. Kay John Alininyal, Dekripito, maing agaman. Tamyaw niya lang si Otik Amilanan, nagapamati ni Guro. Nasend gulpi ni ma'am na wala na kompleto. Sir Alex Fuentes, of course, good morning. Be safe always. Ikaw man, sir, salamat. Ari nasugpon ni Ma'am Jonali, nagapamati adlaw-adlaw, Lager, Silvestre Diquilia, kagsa Ayungon, good morning. Thank you, good. Kurt Nathaniel de la Torre, of course, dira sa may purok, duluna na, Hacienda Guba Central, Maaw. Salamat, gid, kamusta ka mo dira? Of course, Sir Lester Ray Benitez, thank you so much for sending 100 stars. Good, ari na, kaya ambal to ni Sir Boy Ligad, i-greet niya gid ya una, ya iya asawa. Ma'am Ayesa May Katage Benitez, kag sa iya bata, nga si Aya Fire Benitez. I hope tsakto pagbasa ko sang fire or fear na siya. Good morning kay May Lianday. Gusto lang namon mag-speak out nga ari di sa Manila kag mapuli da sa Bacolod, tani dulaon na lang na nila ang swab. Abo, kalawig-lawig sang chat ni Mamba. Sige lang ma'am gagahimo sang kwan sang tikang ang aton sini nga IOC paano man mapaganhagan kag hindi man mabugatan naman nagapauli no. Pares ni gani sa Iloilo City or sa kapasulod sa Bacolod nagpalayag na pero verbal pa lang to nga kakaso ng RT-PCR test result pero syempre implement na magpapanaog sang executive order si Mayor Bing Leonardia. Good morning kay EFC President Dennis Richard Tibor Roma. Sana po maging masaya ang araw na ito. Yes, dapat adlaw dapat maging masaya. Himo kasang mga butang nga mapahappy si mo. Please do like and share no sa aton sini nga mga ka-aksyon. And Ravi May Barsinal, may agaman watching from Iloilo. Salamat gid. Okay, standby ta sa aton sini mga balita lokal.
Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 6 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6. Detalye na sa aton mga balita lokal. Natala na nga kakason sa siyudad sa Bacolod na requirement nga negative RT-PCR test result para sa mga travelers sa Western Visayas kag Negros Oriental nga magasulod sa Bacolod. Suno kay Dr. Chris Rongon, ang Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center, ginabalay na karon sa City Legal Office ang pag-amendar sa travel requirement sa mga travelers pasulod sa siyudad. Inianang intikang sang EOC matapos ang bilang ka mga pangabay gikan sa naglaylay ng sektor, lakit ng hanay sa mga negosyante kung mahimo kakaso na requirement nga negative RT-PCR test result. Suno kay Sorongon, palarehas naman karon ang alert level status sa mga lugar sa Western Visayas nga yara sa alert level 3 kaangay sa probinsya sang Iloilo, siyudad sang Iloilo, Bacolod kag Negros Occidental, kag importante nga mabalansa ang ekonomiya kag ikaayong lawas. Hindi ba ng business group na man? Even other sectors are asking for it. So that's why gusto nato ni-reciprocate. So since nag-lift naman ang Iloilo sa RT-PCR, so ni-reciprocate lang sa Bacolod City. Ang kabahin sa pahayag ni Dr. Chris Sorongon. Mahibaluan man subong nga adlaw Webes ang desisyon angot sa pangabay sa hanay sa mga negosyante sa alkalde sa syudad sa Bacolod kag Iloilo nga hindi na pag-require sa negative RT-PCR test result ang fully vaccinated na batok sa COVID-19. Sa interview sa Aksyon firing line ginpahayag ni Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry President Frank Carbon nga nagpadala ang ilahanay isang sulat kay Iloilo Mayor Jerry Treñas kag Bacolod Mayor Evilio Leonardia may kaangtanan sa pangabay. Suno pa kay Carbon nagpabor naman si Treñas angot sa pangabay apang ginahulat ang opisyal nga anunsyo. Samtang ginahulat man ang paggawa ng executive order ni Leonardia may kaangtanan sa pagkakastas ng negative RT-PCR test result bilang requirement sa mga traveler nga magasulod naman sa syudad. Nakarecord sang 1,249 kabago nga kaso sa COVID-19 ang Western Visayas nga nagdala karon sa kabilugan nga 154,685 sa bago nga kaso. Ang siyudad sa Iloilo ang mayara sang 395. Ang Capiz may 196, probinsya sa Iloilo 189, siyudad sa Bacolod 129, Antique 94, Negros Occidental may 92, kag Guimaras 3. Nadugangan naman sang 240 recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 140,508. Samtang nagpabilin sa 4,729 ang napatay, bangod wala man sanggin report o na-record nga bago nga mga napatay. Ang Western Visayas mayara sang 9,391 ka-aktibo nga kaso sang COVID-19. Sa iban pa nga balita lokal, ginsapol naman ni Presidential Communications Operations Office Under Secretary Joel Egco kag ni Police Brigadier General Roderick Alba, Chief sang Public Information Office sang Philippine National Police. Ang tanan nga mga PO sa region kadungan sa reactivation sang Local Presidential Task Force on Media Security. Sunog kay NOCPO spokesperson Lieutenant Abigail Donasco, base naman sa Administrative Order No. 1 Series of 2016 nga ginpirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte sa tuong Oktubre 2016, tuyo sini nga maproteksyonan ang tanan nga mga media practitioners para sa kinamatarong hilway nga pagpalayag kag ila sini nga seguridad. Sa ibang maraton nga balita lokal, nagapadayon pa ang investigasyon sa Bago City Police Station sa ginaligar abduction sa tong Martes sa Purok Margarita, Barangay Abonan sa mga syudad. Suno kay Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong, ang hepe sa Bago PNP, nagpadulong sa syudad sa La Carlota ang iyang mga investigador sa tuyo nga makakuha sang dugang nga background sa biktima nga si Johnson Garfield sang Purok Poinsettia, Barangay Araal, syudad sa La Carlota. Wala pa mibuluan ang rason angot sa sining insidente.
Sa katapusan nga balita lokal, mas sobra naman ito nga sa milyon ka pesos nga valor sa illegal nga droga na recover sa mga kapulisan sa buy-bust operation. Last 12 nga gabi sa Villa Angela, Barangay Villamonte, Ciudad sa Bacolod. Ang aresto ginkilala kay Oliver Hong, 49 anyos, residente sa Purok Zone 2, Barangay Handumanan. Sunod kay BCPO City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir, si Hong ang inakabing nga high-value individual kag nakaagi preso sa kaso illegal nga droga kag liwat na aresto sa mga katapos sa City Drug Enforcement Unit sa BCPO operatives kag Philippine Drug Enforcement Group Special Operations Unit 6 na recover sa iyang 14 tanan ka heat seal transparent plastic sachets na suspetsohan shabu kag iban pa nga drug paraphernalia. Si Hong ang priso karon sa custodial facilities ang Police Station number 4. Grade levels nga makigbahin sa in-person classes na dugangan. Tandang kaso sa Omicron variant sa Pilipinas na dugangan sa masobra 400. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong mga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa iyong mga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, Good morning sa liwat sa aton siniwa ka-aksyon. Happy Thursday sa liwat. Good morning, Danay. Kay sa ilada ni Sir Nad sa Lapante. Dira sa Nopo Medical and Dental Team. Thank you so much sa pagpamati. Dahil na-shoot ko bala, Danay. Correct.
Thank you, good Sir Nad, sa Lapante. Ito pa dahil ang PIO, kag ang medical and dental team na office, dira. Pero do wala gid taga kita ay. Suga tayo tadaliwata. Thank you, sir, so much, Sir Nad, sa Lapante, kag sa tanan dira nga mga kaupdanan. Good morning, man! Kay Ma'am Vanessa Mayo, thank you so much sa sponsor sa akong siningad Trust today. Kangayan si mo. Thank you so much. Yan namin bala. Paulam ka? Sa Dorel lang para may oo. Pahulmon ko ba si Aksyon Dorel. Bantayan nyo. Pahulmon ko ba si Aksyon Dorel. Kay kanugon, may hindi kami ka-twinning. Kay day off yung subong. But thank you so much, Ma'am Vanessa Mayo and Doc Matt Mayo. Yes, thank you, Gid. Ako mga kuha mo ko to, may ko pa Tanong yung suksok mo? Babot yun na ang chimpo. Good day, everyone. Ako balik sa... Priya, no, gidyo. Kita mo ko uniform. Duga, na chimpuhan mo, gidyo. Chimpuhan ko yun. Sige, dapat chimpuhan. Thank you, Gid. Kay Ma'am Van, kay Dr. Matt Mayo. Yes, thank you so much. Kulang pa rin may may Mickey Mouse, pag Kuya Action Boy, nakala. Ito, ang mga cap. Yes, namin, no? Tapos saksokon mo to ang kwan. Mag-beach ka na lang. Later. May may... TikTok ka bla? Oo. Suksokon to with cap and with shades. With shades. Namin pa sa colors na shades. Wala kay very, do ka summery. Do ka summery. Summery. Anong summery din man? Kay color orange siya. Do ka nami pang ano. Do ka... Summery gani. Summery. May araman na summery. Do ka wintery. Summery. Autumnry. Springery. Kung diri sa ato, yung tigilinit lang, tigilulan mo. Rainery. Kag summery. Thank you so much, Ma'am Van. Kabay pa nga mas bugayan pagid ikaw para madamo man nga bugay mo sa amon. Thank you so much. More to come. More to come. Wow, thank you so much, Ma'am Jinky Dalagdon. Salamat, Gid. Sa imo, sinika Alwan man. Sending 200 stars. Thank you so much. Ginagreet niyo man sila Ma'am Vanessa Mayo, of course. Ma'am Lily King, Raymar Swatu, Imperial Alma Olegon, Alex Monteza, Millie Oligo, Michael Jun Sison, Sarala Summer Aguilon, and Emma Ababaw Abaluna. Salamat, kid. Thank you. Kay kita na. Di ka nadampi man? Dili sa dalom na kay kapila ni send ni na Mailanday ang iya sininga message. Ang iya sininga nga may concern siya mo. May concern siya sa swab lang. Oo. Sige lang kay... Perte ko no kabudlay, kagamahal. Oo, Tapos hindi mapuslan kay validity 72 hours lang. Sakto ginaction boy. Tapos maparibok naman sila. Blati kabudlay man to. Galing kay... Ang isang sitwasyon is what if ma-cancel ang flight? Paswab ko naman liwat. Oo, amo na kay tapos subong pag-action boy kay alert level 3 ginbalita to ligad mo kag sa EO ni Gov to ngay allow lang ang Bacolod Manila Bacolod once one day a flight per day. Oo. Ang sa Cebu to yung ito isa lang yung isa kasi mana mo. Damo ko sa mga kuan ay damo ka stranded to mga taga Bacolod ka taga probinsya ay. Kagalo action boy kay kung wala ka to kilala ya abing may istaran lang bala temporarily. Tapos yung kwarta mo na lang na bla. Oo. Mo na kwarta mo. Imagine mo ang iban sa airport kitin tapos paswab piladaan magpaswab. Gani taga for. Ang amo dio, ang isa ka problema nga perti ka mahal sa swab test sa aton diaw. Gani no? Perti ka mahal ya. Perti ka mahal sang cotton buds. No? Perti ka pamahalan ginatudo ang swab test na yaman. Hindi lang kami ginahatagan ng gobyerno nga swab test kits. Antigen test kits siguro na antigen. Pero amo na ako bla taning gobyerno taning kuha man lano kay tungod nga kinang lano na bala. Why na bla gin control lang presyo sang swab test bala. Tani no, pero nagdubo-dubo na nag-connection boy do 5,000 6,000 na sa una gid to. Subong na mga 3,800 to 4,000 dira. Bartuan ka pa na. Okay na lang sa dubli gito ligad. Ay nalipat na wala ko nabasahan kuno si Mr. B-Boy Villasor hambal ni Ma'am Jinky Dalagton. Standby na sa ato na nga mga balita national.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:23, sa detalye na sa mga balita nasyonal. Gin-anunsyo naman sa opisyal sa Department of Education nga nadugangan ang mga grade levels nga makigbahin sa ginpasangkad nga in-person classes sa Pilipinas sa piyak sang COVID-19 pandemic. Sano kay DepEd Undersecretary ni Pomuceno Malaluan, ginatugutan lamang sa pilot run ang kindergarten tubtob grade 3, sumaman ang senior high school students apang sa karon madugangan na sang grade levels. Una gin-rekomendar sang DepEd ang mapasangkad sang in-person classes sa mga lugar nga napaidalom sa alert level 1 kag 2. Ginpahayag ni Education Secretary Leonor Briones nga mag-umpisa ang ginpasangkad nga in-person classes sa bulan sang Pebrero nga ginsuportahan naman ni Presidente Rodrigo Duterte. Nagka-record naman ang Pilipinas ang dugang 492 kakasos ang Omicron variant ng coronavirus kag nagdala sa kabilugan nga 535. Sa records ng Department of Health, 332 ang local case kag 160 returning overseas Filipinos. Ang mga kaso na record sa NCR nga naglambot sa 227, 76 naman sa Calabarzon, 11 sa Central Luzon kag 5 sa Central Visayas. Duha ka kaso na record sa Cagayan Valley, Western Visayas, Davao Region, Sac-Surgen kag Cordillera Administrative Region kag tig-isa naman sa Ilocos Region, Mimaropa kag Bangsamoro. Sa case list, 3 aktibo nga kaso nga may duha ka napatay kag 20 pa ang gina-verify. Naglapta na ang Omicron variant ng COVID-19 sa 15 ka mga lugar sa Metro Manila base man sa resulta ng genome sequencing ng Department of Health. Wala naman ginpalayag ni DOH Epidemiology Bureau Director Dr. Alethea de Guzman ang mga partikular nga lugar nga nakitaan sa Omicron cases nga iya nagintumod na nga dominant variant na sa Metro Manila. Magluwa sa 15 sa 17 ka lugar sa Metro Manila, nakita naman ang Omicron sa 13 sa 17 ka riyon sa pungsod. Suno kay de Guzman, makabig sa karon nga ang pagtaas sa mga kasos ng COVID-19 sa pungsod ang bangod sa Omicron variant.
Ginpahayag naman sang Department of Health nga ang duha ka kaso sa napatay nga kumpirmado nga positibo sa Omicron variant ng mga senior citizens nga wala na bakunahan kag may pre-existing medical conditions. Sunod sa DOH, ang duha ka napatay na detect sa labing uli nga resulta sa whole genome sequencing sa diin nakarecord sang 492 ka bag-ong Omicron cases. Dugang pa sa DOH, ang duha among una gin-report nga napatay sa nga kaso sang Omicron. Ang duha ka kaso gikan naman sa National Capital Region kag ang isa sa Central Luzon. Gin-report naman sa Department of Labor and Employment nga kapin sa 11,500 ka mga empleyado ang naduraan sa trabaho sa pagpatuman sa Alert Level 3 sa nangkalain-lain nga lugar sa pungsod. Ini ang mas manubo sa ginapaabot sa doli nga 100,000 ka mga trabahante ang mapektuhan. Sunod kay Labor Secretary Silvestre Bello III, nagapreparar sila karon sa financial assistance para sa mga displaced workers sa Metro Manila kay iban nga lugar sa idalom sa Alert Level 3. Sunod sa Dole, mayara naman sang 20,000 ka mga trabahante nga naibanan sang oras ay natrabaho sa idalom sang flexible working arrangement. Una na nagpain ng Dole sang 1 bilyon ka pesos bangod ila na ginapaabot nga pila ka mga empleyado ang maduraan sa trabaho kung ibanan nila working hours bangod sa hugot karon nga quarantine status. Sa katapusan nga balita national, hindi 3 kundi 4 ka mga preso sa maximum security compound sa National Bilibid Prison sa Muntinlupa City ang nakapalagyo Lunes ang kagahon sa Enero 17. Nadiskobrehan sa mga taga Bureau of Corrections nga missing man ang preso nga ginkilala kay Chris Ablasa. Napamatbatan si Ablasa ang tubtubuhi nga pagkapreso bangod sa kaso nga robbery with homicide. Naibaloan nga naka-lockdown sa gihapon ng maximum security compound kadugan sang pagpangita kay Ablas bangod sa mga kaso robbery with homicide kag illegal possession of firearms. Napatay naman sa engkwentro sa mga otoridad si Pacifico Adlawan kag Arwin Bayo. Nagtanyag na ang Bucor sa 100,000 pesos padya para sa impormasyon nga magaresulta sa pagkaaresto naman kay Falcon. Inyo ginapatian ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa aton dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod yapon sa inyong news team. Aksyon Eden Aboso. Kag-Aksyon Boy Duran. Mga ka-Aksyon, din ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,